Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:07. This time check is brought to you by Certified World-Class Quality. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Ining oras dulong sa inyo sang Biflu. Kung tu-flu panumduma ini, isa lang sabat sina, i-Biflu na ina. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes, ika-21 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2019.
Liwat naman kita nga magapasundayag sa kanginan upod na mga report sa aton sining nga mga action reporters. Kalakip man ang mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Ginabi-abita lang aton sining nga mga ka-aksyon via Facebook Live. Kalakip man ang aton sining nga mga ka-aksyon sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa mga syudad kag kabanuhanan. Kalakip man diri sa syudad sa Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurukan. Kamusta kamo mga ka-aksyon namon sa kanginan? Maro ginot gid no, maro init-init gid ang gawa ang tiyempo diri sa palibot sang syudad. I don't know kung sa iban nga bahin sang probinsya masalimuot manayhan. Inabi-abi tarang aton sining nga mga ka-aksyon, mga officers and men sang OTTG, Operation Tulong Task Group, nga nagapakigupod diri sa aton sining nga pagpangalagad. Kag tubtob na sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa sining nga odto, paagi sa aksyon balita banat bulig. Sa kinanda ako ang inyo ka-aksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining nga pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangingkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Formal nga pagdonar sang propiedad nga pagatukuran sang Global Institute of Technology sa syudad sang Talisay, pati gayunon sa unang quarter sang masunod nga tuig 2020. Samtang sa aton sining nagapangunaman nga balita sa Bacolod City Government Center, syudad nagpangabay sa mga hotel, hospital kag iban pa nga mga establishmento nga magtukod sang ila evacuation area. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, BCPO wala pa nakabaton orders halin sa higher command sa pagpanakop sa mga nag-vape sa pampubliko nga lugar. Samtang diri naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, order agud nga dakpo nang nag-vape bala sa pampubliko nga lugar na nabaton na sang Negros Occidental Provincial Police Office. Nga way pa yung syudad sa Bacolod na kabaton. Nanong natabusin yung naulihi pa kamuya sa Negros Occidental Provincial Police Office. Samtang sa balita naman sa Patrol BFP, naglunsar sang Fire Out 6 campaign para sa mga pumuluyo sa special assignments. Naman nga balita ni Aksyon Artay Hopon, one-time big-time operations ginpatigayon sang LTO. Samtang sa ato naman mga balita out of town sa sining mga inoras sa Dakbanwa sang Sipalay update sa 8 katuig nga bata nga naglutang patay sa iya sining nga amay. Balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor sa Central Negros, napasaka ng kaso sang kapulisan sa Banwa sang La Castillana batok sa isa ka persona nga nagpangbuno sa itong Domingo nga adlaw. Balita naman sa kay Aksyon Tomon 40 sa Dakbanwa sang Sagay vehicular accident Fuso truck versus Hyundai van nagresulta sa madamong kapilisan sa pasero. Hyundai van padayon pa o kung mga pasero nga ginabulong diri sa isa ka ospital sa siyudad sa Bacolod. Balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib, 48 anyos nga lalaki nga nakuryente sa sulod mismo sa ila pulyan patay kag pinaka-latest nga senaryo kay Marlon Biboso mahimo nga dalon liwat ini sa siyudad sang Cadiz. Samtang sa aton sini nagapangunang nga mga balita national POB modernization padayon apang daan nga peron roadworthy man nga jeepneys pasugtan sa gyapon sa 2020 pila ka mga conditions ginplastar sang DOTR
Kag DOJ ginklaro nga hindi sila ang rason sa pagkadilatar sang kaso ni Senadora Lila de Lima. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diniginamang manugay, mahina ang kalaban. But before sinayari ang resulta sa aton sininga unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Webes, November 21, 2019. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 38 kag 23, liwat 38 and 23. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang aksyon, balita, banat, bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Patayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasan. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:23 ang aton oras. Standby na sa sunod-sunod nga mga balitaan sa aton sining nga mga action reporters, mabatian sa dili ginamang marugay o galiyon tabag tumar sang DTX 500 capsule kayang DTX control sang imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. DTX 500 capsule mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar kag sarang man mabakal ang DTX 500 capsule via online o kung di gani makapadeliver sa inyo sining nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or pwede man maka-order via Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:24 nga aton oras. Unahon taneng report gikan sa Kapitolyo sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaupod ta si Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa sa POV modernization padayon apang
inang mga daan bla nga mga pero roadworthy pa man kung tawgon inang pwede pa kadalagan bla nga mga jeepneys pasugtan ko sa gyapon until 2020. Ti pinaka mga kondisyon gin plastar na sang DOTR kag DOJ klaro nga hindi sila ang rason sa pagkadilatar sang kaso ni Senadora de Lima. Yari ang kaundan sang report. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita upod kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Dorel. Yes, Action Rex mayong udtogid kag sa aton man mga tagpalamati balita na nga nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Sa subong naghatag sang pathag ang Department of Transportation o kon DOTR nga dayon gid sa gihapon kag wala sang pag-atras ang pag-implementar sang Public Utility Vehicle Modernization Program o kon PUVMP sa nga gobyerno. Sa pahag Miyerkules sang gabi ginpanginwala sang DOTR ang nagwa nga balita ang ginkanselar na ang amo nga programa. Sunod sa DOTR ang ila ginpahayag sa deliberasyon sang ila 2020 budget sa Senado nga pagatugutan anay nila ang mga daan nga jeep nga makabiyahe tubtub Hulyo 2020. Ini ang sa kondisyon nga dapat makapasar ang mga salakyan sa motor vehicle inspection system o MVIS o ang roadworthiness test. Kalakip na dire ang emission kag safety test. Ang operators nga may daan nga mga jeep ang ginakinahanglan man sunod sa DOTR nga mag-file sang petition for consolidation antes mag-abot ang Hunyo 30, 2020. Dapat man nga magsumiter ang mga operators sang petition nga nagasaad sa Tuyo, Manila nga magpakigbahin sa PUVMP. In kaso mapaslawan ang mga operators sa mga requirements ng DOTR, ihatag ang ilang mga ruta sa ibang interesado nga aplikante. Ti ginaabi-abi naman ni Senadora Grace Poe, chairman sang Public Services Committee, ang tikang sang DOTR nga hindi anay otomatiko nga i-phase out ang mga daan nga mga jeep. Ang PUV Modernization Program sa madumduman ang una na ginaulan sang wala tuo nga pagpakamalaot kag protesta bangod sa ginaligar man nga pagka-anti-poor. Sa iban pagid nga balita nasyonal, kadungan sa isa kalibo kaadlaw sa detention facility ni Senadora Leila de Lima nagpahayag ang pamunuan sa Department of Justice nga hindi sila ang rason sang pagpabilin sa custodial center sang senadora. Ginpahayag ni Justice Secretary Menardo Guevara nga umpisa pa lamang sang unang nga adlaw sa investigasyon sang prosecution panel sa senadora, gintugyan na niya sa mga piskal nga padasigon ang kaso. Apang sunod sa tiglikom, may mga rason o kon factors nga mahimo amo ang nagpa-delay sa pagresolba sa kaso, kalakip na ang kadamuon sang mga akusado o kon ang kadamuon man sang mga saksi. Nagadugang pa diri ang nag-atras o kon nag-inhibit nga mga huwes pagtala na sang court calendar sa mga kaso kag naglain-lain nga motion kag petisyon ni ginfile sa mataas nga hukmanan kag iban pa. Nibaluan Action Rex si de Lima nga kilala nga kritiko sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang nagapangatubang sa kaso may kaangtanan sa drug trafficking sa New Bilibid Prison sang siya pa ang nagapungko bilang Justice Secretary. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato, una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:29 ang aton oras. Salamat sa Aksyon Dorel Cabato, balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Standby anay sa mga action reporters ta kay yari sa linya naton si Madam Nineta Rigazzo. Rigazzo ni nga nagarutso ni Rigazzo guro ni. Okay, Rigazzo ni kapon ang namit lang dre. Ari sa linya naton si Madam Ninita ho kay masabat siya parte sa aligasyon kahapon sang na-interview naton
diri sa parte sa problema to blasang mga senior citizens sa siyudad sang La Carlota. Unahon tayo ni we have action si Ma'am Ninita na lang si Ma'am Ninita Rigatso. Hello ma'am, mayong udto. Udto, ma'am? Oo. Oh, mayong udto, sino ganing nga lanta? Sir. Oh, sino ganing nga lanta? Ako si Ninita Regatso, sir. Ninita Rigatso. Ikaw tong hagimit senior citizen president, no? Oo. Oo. Kahapon nabatian mo man to sigurong, ha? Mabatian mo ko kung hindi? Sir? Mabatian mo ko subong kung hindi? Anang hindi tama katunog. Oh, hindi tama katunog. Sige. Persiba, liog tadanay ipa clear gid. Kay parang mangin mayong aton sinisignal kay Ma'am Ninita Rigatso dira sa siyudad sang La Carlota. Okay na ma'am? Batian ako? Okay. Okay. Loud and clear. Sige. Di mayong udto gid sa imo ha kag salamat gid nga nag-response ka gid sa aton sining nga panawagan. Anong sabat mo to kapon sa kwan sang tagreklamo di sa aton man? Ang kay Felipe. Oo. Kay hindi. Ano gani apelyido yan eh? Ano gani apelyido ito ma'am? Diliste. Felipe Diliste. Oo, Diliste, si Mr. Diliste. Okay. Ano tong imo nga sabato sa iya tong aligasyon nga may mga ginpangbayad sa tapos na nuto kuno to o daw wala sa mahatagan sang atensyon? Ang eksakto ginaiya, sir, masiling siya nga wala siya kuno sa ngalan diri pero ari diri ang number gin-scan namon di sa libro ara gina ang number ya ari sirong number 000516. Ano number ni sang ano ni sang hayalay kon double? Ang senior citizen. Bali senior citizens nga number siya. Oo. Meaning may number gina sa iya? Oo Okay. Bali ka sano siya ganito nagbayad do na to simo to? Kung saan si nagsulod sa among chapter? Isang 2017. 2017? Oo. Ano nga bulan naman? Ma-recall mo na? 2017. Ang ari lang nga may record ko is 2018. 2017? Basta nadumduman mo 2017, pinatungid bayad dyan sa imo? Asang 2017, ang ginbayad is 50 pesos. 50 pesos para sa membership na? Inang 50 pesos, amo ni siya ang chapter na annual due. Chapter annual due. Siling kita annual, tagpila ng bulan ninyo ganina? Wala labot, yes sir. Sang annual due, may monthly dues kami ina nga 10 pesos. With a total of 120 in 1 year. Kaya mo na nakabayad siya pagid sang 2018? Oo, complete siya sang 2018. Complete. Ang 2019 niya, among way mabayran? Ang 2019, waay gid siya ya ma-re-register. Kada tuig, niga-renew ka mo, Oo, may renewal na iya. Kada tuig? Kada tuig. Hindi na pwedeng sige-sige lang. Dapat mabayad ka gid sang renewal mo nga pagkamatuod buhi ka pa. Oo. May yearly na siya ya. Oo. Okay. Anong natabo sa to? O sang 2019, ginpadalaan mo man siya sang sulat or isa immediate family niya nga mag-report abi sa talatapan ninyo? Ako personally, sir, sang siguro mga 2 weeks ago, ginsingganan ko siya nga dapat mapa-register siya as of 2019. Kaya nga, wala siya ma-register mo. Why siya ma-register? So, halin January, November mo na siya ginpaybalo? Daw sang ini na lang niya, hindi ko gini siya, sir, makita mo. Tingnan lapitay, malang kamo balay nga duwada?
Hindi lapitay wala sir, layo. Layo ay kamo balay. Layo na niya, pila pa na iya kabangga, iya nga ano, kagdayon, aga pa na siya gahalin. Di na sa kakadto man. Amo nang hindi ko yes sir ka ano. Pero ang Ano, utod, ang mga ang utod niya senior niya? citizen man. Oo, si Juanita, Libuon. Ginapadalaan mo ni sulat si Juanita nga hambalon mong utod mo nga since January 2019 until October, why sa kabayad? Hindi na lang sir din pabalo kay kada second Saturday of the month, nag-a-attend niya si Juanita sang meeting mo kay pensioner ni siya. So, siya ang amon ang kondisyon namon nga kung hindi siya ka-attend, ay iitahibalon siya sang iya nga magulang sangkon ang mga bagay nga ginagrihan sa meeting. Na. Why man kinanglan nga mag-report siya kada adlaw sa inyo da or kada second monthly meeting ninyo ga attend gining mga senior citizens da sa barangay? Wala kaya malaya sir ka-attend niya isa ka tion. Ano to? Why gid siya kaagi attend? Dapat pabalon. Ginapabalon nyo pa ring senior citizens kung may meeting ka mo? Ay, kuha na yan sir, regular meeting. Every second Saturday of the month. Meaning nga kung magpa-register siya nga bilang senior citizens, paibalunan ninyo nga kada second of week of the month may meeting ka mo muna? Oo. Dira na napabalo. Kalabanan ang nagpa-register, mga January, dira na nag-umpisa. Ang re-registration. Annual due bilang. Bali sa isa ka tuig, 2018, nakabayad ini si ang tagreklamo. Pagka 2019, why sa kabayad? Wala na. Wala na. Kagway man sa ka-report sa inyo opisina? Wala ni isa ka tion. Alin sa 2017, ay gini siya ka-attend. So bali, ang in short, may record sa imo daya, ma'am. Sa imo dira, may record sa iya? May record ko di sa iya, pagbayad siya. Hindi na matuod nga wala siya kabayad? Amulan to sa 2017, sir, nagbayad siya 50 pesos. Dayon may additional nga 20 pesos. Sa ano ning 20 pesos ni? Ang balaan mo, sir, may monthly due kami 10 pesos. Sa bilog na to, 120 na siya. Okay. Kay 12 ka bulan. Sa iya annual due. So, ang dapat nga bayaran niya pa dito ang 120 for the whole year. So, ang 2018 niya, nagbayad sa 170. 170 bayad yan na complete. Ang 120, sa ano ito sa isa ka tuig sa 2018? Ang 50 pesos siya, sa ano to ya? Annual due. Annual Due na siya. Ang 10 pesos siya ang monthly? Binabayad namon diri sa OSCA, ay may designate kami mo na. Okay. Bayad. Okay, basta at least naibaluan tang side ninyo nga why man sa kulang taon ta may record siya pero ang 2019 wala siya record. Pero paano siya ma-qualify ni ma'am? Kaya ginakunti siya kapon daw, nakuha taman ang punto niya, nga paano siya ma-qualify sa sining bulanan lang nga pensyon dang ginatag na, daw may pensyon ni kuno to, ang barangay? Ay pa na, malaya sir ang pensyon niya. Ay pa na, nag-apply pa lang na siya sa 2018. Paano ma-qualify ang isa ka aplikante o kung senior citizens? Ang qualification nila dapat indigent siya. Ang iya edad dako na. Kagdayon wala sa blasang means of livelihood nga makasagot sa iya nga at least maka-augment bala sang mga kinahanglanon. Sino nga recommend sina kamuman nga mga chapter president? Ga-apply din na sila ya sir. Ga-apply din na sila sa Banwa? Oo, ga-apply din na sila diriya sa ano. Ano to ganing qualification to? Dapat senior citizens ka nga ano to gani? Residensya kagid sang barangay. Residensya sang barangay. Pagkatapos, ang purgid siya bala, indigent Pigado gid siya. At ang edad siya dako. Si Mr. Dilestito, pila to edad niya?
Ang 75 na siguro kay 1944 sa mo. Oo, pila gid ang gusto ninyo? 80, 90? 1944 na iya birthday. Oo, pero nano gid ang qualified nga edad sa inyo? Basta makalambot siya lang, sang prasabi, may mga priority list kami na mo. Oo. Kay ginarank na sila according sa need nga bala kung dapat siya buligan o kung hindi o kung kwalifikado siya nga hatagan sang pensyon. Ah, galit. Galing kay kung senior citizens ka, kag kung mo ng pangidaron mo, 70 plus ka na, meaning daway ka na palangitan-an. Pero siya may palangitan-an to, Ambot niya kung anong palangitan-an niya na kay single na siya mo. Single. Pagkatapos gaetsahanon sa iya panimalay, mululigan gidya sir mo. Ti bululigan nga way ni sa mabuligan? Ay ara na siya ya sir na-interview na siya ya sa region which is nga ang iya nga ngalan nga ginhatag na sang DSWD nga to be nga kung umabot ang pensyon, ara na siya. Ara nakalinyada na sa in-short. Linyada. Daligi lang kay nautod ka ma'am, daligi lang ha, kay nautod ang linya ni Madam Ninita Regazzo, no? Dito sa siyudad sang La Carlota. Okay? Daligi lang, kay garing pa. Ara na siya, balikan ta siya. Ma'am, sorry gid kay nautod, no? Kung na mo nakalinyada na sa nga mga senior citizens, ng qualified na sa? Pero, ang problema, kay wala... Sang DSWD, Oo. Taga na kung umabot ining tigpelensyon, mapensyonan din siya ya. Pero paano kay way sa kabayad 20? Paano nga wala? Paano kay wala sa kabayad 2019 ya ma'am? Paano sa mapensyonan? 2018, ay na iya sir ang membership ya nauntat. Ang iya lang niya nga sa chapter sa 2019 ay sa kabayad. Pero kung mabayaran niya sa bilog na tuig nga 2019, ano matabo sa iya? Kung mabayaran niya, siguro iya pensyon, hara gidya Di niya na gani ginakuha ang pensyon niya na? Kung may pensyon sa Banwa? Oo, dili na namon ginakuha sa La Carlota City. Pero why pero ginapay balo pa ka muna dito sa inyo sa Hagimit? Kagapitin namon may copy na si Ma'am Giseline nga ginahatag kung ara da ang name niya listed nga dapat nga pilinsyonan sa okay. Tiyari na lang, mamo, at least naka-explain ka sang side mo. May record man. Actually, nga ginahambal mo, nakita man Action Festival, ang recorded nga nabayad niya since 2017, 2018, and ang 2019, blanco subong, kay wala niya mabayad, no? Anong mapanugyan mo sa iya man? Gin-request ko na siya gani, i-sir mo, na sa last 2 weeks na dapat maparegister siya. Kaya mo magkuha sa pension. How can I follow up? So iya nga, kuha niya wala siya sa akong listahan. Why sa bayad? Pero ay di siya mo, blanco saya. Oo. Ang 2019 niya, from January to November, blanco gid siya. Blanco gid siya. Muna siyang klaro gid 2019 up to the present wala gid siya kabayad kag wala siya updated nga membership muna. Oo. Bali 170 tanan ang bayaran niya. 170 man lang na for the whole year. Gani mumanggani anong mapanugyan mo siya ni? Amo gani nga gin-request ko na siya nga dapat nagpa-register siya. Adira ang gamo nagsulod. Kay gin-delist ko kuno siya. Pero actually, why mo sa gin-delist? Ano sa gin? Ano ko siya sa gin-delist? Kay ara na saya. Oo. Kung sa bagay, ari maning record mo na nakita, tama din padala ni Action Festival nga aring record niya nimo sa iyang ngalan. Galing kay wala lang ma-update ining iya sining ginabayran sa November 2019. 2019 wala iya ginbayran since January up to the present. Oo, wala gina saya. Ti anong mayo yan bayran yan Wala na di kuno siya. Oo. Siya ya? Bayran yan ni ma'am? Bayran niya Tapos pwede sa kakuha pensyon? Ano man? Dapat lang. Ti makakuha sa pensyon. Ti ara na siya diyan sa listahan. Oo.
Pero ang pamangkot bala kung makabayad sa sang 2019 kung makakuha sa pension o hindi pa? Makuha ni Guru Din siya Kaya makuha ano na? na sa record ni Ma'am Giseline, no? Giseline, ano gani na? Magno, Mrs. Magno. Mrs. Siya na Magno. ang focal person sa Lacarlo Tigayang na namin niya to daw, ambot ko na, nung bot siya sing ganon to kapong kay daw something, daw may lain sa nga punto nga, daw ginasinggitan siya, ginasingalan siya, daw wala sa ginapatagan mayo, sa nga muna blang mga bagay da. Anyways, ko nagapamati, si Mr. Felipe, dira sa syudad sa La Carlota, din siya makadto ma'am, dira sa opisina sang senior citizens? Sa Pusta, sa Oo. Lacarlota. Kay sino gani? Makadto? Mr. Bionat. Kay Mr. Bionat. Bionat. Da siya makadto. Tinakakadto da siya nga daway man sa gin atipan da man. Abis siya ng kuton niya, subong si Sir Bionat. Maka-justify na siya. Nga, pero nagkadto da siya. Nagkadto siya kaduhagid gani pero wala sa dapati sang suggestion na dapat put it into writing. Kaya rason saya nga sobra pa ng istorya sang saritin writing niya na. Sino Ako ito? na diyang patakaran niya sir, dahil mo lang siya isang patakaran niya nga iya. Bali masulat ang isa ka senior citizen Masulat sa ano to? Writing, ano to? Ngambal mo to? antes ka sir, kaya man nagreklamo siya mo sir, Nagreklamo siya sir. Kaya gin-refer ko kay Sir Bionat. Si Sir Bionat, nag-require sang, kaya amo na din patakaran na ma-put it into writing. Kaya agod mapatawag ako, agod nga mabalaan man ni sir ang side ko. Meaning nga kung mag-complain siya, into writing gid, sulat Into gid. writing gid siya. Masulat Hindi gid siya. mahigo. Di tapos, hindi na masolusyonan dra nga level sa inyo, abe? Nga, dra abi sa La Carlota, kung magkadto na siya, hindi na masolusyonan kung anong mayo sina. Monisero, si Deliste, pamiro nagkadto sa barangay, reklamo. Hindi man siya magpati. Kadto siya di kay Sir Bionat, kaduhagid, hindi man siya magpati, durok sabad. Kadto naman kami sa kay Ma'am Giseline, hindi man siya gyapon magpati. Kadto kami kay Ma'am Angie, na head sa DWD, na duro nga ulo-ulo, duro nga explicar, hindi man siya gyapon magpati. Gindala pati kami sa PAW. Sa PAW to? Tigon kami ambot. Hindi pa gid siya magpati sa PAW? Hindi siya magpati. Wala na kami na sir, mahimo. Pero basta imo lang nga kung explain ko lang sa iyo, masolusyonan niya na nga problema kung i-update niya ang record niya sa Pwede 2019 dalang registration niya, may posible nga ma-process ang pension niya. Hindi na process, inughatag na gid siya, sir. Ay, nugatag na gid? Sus kanugon. Na-interview na siya sa region. Na-interview na sa Galika Region nga, wayo ni mamit lang kapon sa akon nga na. Qualified gid siya. Okay. Darling, ambot, ano nga bisyo ang iya na? ang heart mo hindi magpatamas ang heart mo, ma'am, no? Kay balong si Ma'am Ninita blang heart mo gugtas kagid sa kaparehos mo na nga senior citizen sa. Amo magani pero ang attitude niya bala sir. Hindi siya may bala mamangkot. Kung wala sa maatagan, kaya ay man na siya ga-attend sa meeting. Dapat attend siya sa meeting para mahibaluan niya kung anong mga bago-bago. Ako ng requirement. Correct. Ate, sige, at least nga ginatagan taga tiyempo. Anyways, salamat gid ma'am. Nagapamati mangguro si Mr. Deliste. Actually, may ga-comment di gani sa live sakon mo. I don't know kung sa iya ni nga side o kung sa kay sino ni nga side naga-comments diri sa live, no? Ang aton mapanugyan kay Sir Deliste, dako naga-monitor kadto kaliwat kay Mr. Magno. Dira sa La Carlota, for some clarification, kagang 2019 mo, bayran mo gid. Di man na pwede nga 2018 lang ang ginbayran mo. Actually, ginako, di kapon sa akong nga 2018 lang ginbayran niya, 170, tapos ang 2019, wala na. Kay way na sa kuno mapatawag, pero tiyambal mo, nga napatawag man sa. Kag gintugo mo pa gani sa iya nga.
opisyal nga nag-ano sa iya nga maparegister. Ah. Galing kay abot, anong natamo sa utok, yan na. Ano to magbayad? Ay, si Sir Bionat, maka-justify sinao. Oo. Pwede hatag ang phone. Galing kay malang-alang ko ron sa tiyempo. Anyways, okay na na. At least okay. kay Sir Bionat dira, nga ti hulaton niya da, si Mr. Deleste, nga magkadto dira. Para nga mapatagan sa St. Jacob lang. Oo. Why na sa ginaupdan sang utod yung may pensyon na da? Kay abot, hindi mo na sila good term. Sige. Ma'am, salamat gid ha. Thank you, gid. At least na-justify ko ya, sir, nga wala ko ya sala. Oo. Okay. Sige, ma'am, salamat Thank you very gid. much, sir, sa tiyon nga ginhatag nimo. Thank you, gid. Thank you, so gid. much. Sige, salamat, gid. Madam Ninita Rigazzo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay kasadyang sitwasyon, no? Kung pamatian ta si Madam Ninita Rigazzo, ang rason ara man siya. Kung pamatian ta kapon si Mr. Deleste, ang rason ara man siya. Bawdo kabudlay nga sitwasyon. Basta nga ito lang dre, nga ginakomodar tang reklamo parte sa sining senior citizen sa syudad sa La Carlota, kagin pamatita sinyo both side. Kay Mr. Rigazzo, gambal man to si Ma'am, kay Mr. Deleste, gambal man si Ma'am Rigazzo nga kung pwede makakadto ka to yung pensyon mo, gali gina-process na, kagyara na sa jutay na lang tipyada, makuha mo na ang imo sining pensyon. No? Way man pamilya ni si Mr. Kwan Galini, Dilisti. Liog lang tada sa utod, yaman nga pensionado sang senior citizens. At least, bisan pa, no, matagan taman igtalopangod. Gamay man lang ni nga problema, pero kundalayon lang ni. Gadako man mo kay Mr. Dilisti nga, aton mapanogyan, bayaran mong November mo, 2019 nga 170, then proceed ka sa kay Mr. Magno para nga ma-process ang tuition, ang imong pension. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:52 ang aton oras. Sige, kadtuantang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, naka-standby si Aksyon Brian Morden. Ini may kang tanan sa order, agod nga dakpon ang naga-vape sa pampubliko nga lugar na bato na sang Negros Occidental Provincial Police Office. Ini nga direktiba. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Brian. Action Rex Gilayon nga padala ining order sa tanan nga mga police stations diri sa probinsya sang Negros Occidental agod mag-umpisa gilayon sa pagpanakop ang otoridad sa mga nag-vape o nag-vaping iya sa pinakasimple nga pulong ining nagagamit sa electronic cigarette sa pampubliko nga mga tawo. Action o kon lugar, Action Rex. Suno diri sa kay police Lieutenant Colonel nga mo si Adrian Acolyador, ang Deputy of Provincial Director for Administration. Ang order na baton nila no kagabi pa kag ginmando gilayon ang ining order para nga makahimo santikang ang mga otoridad. So pagahimo on diri dakpon dalon sa police station kag kon mahimo pagapailan ini sila sang kaso. Action Rex agaling kung ano nga kaso inaway pa na plastar ni Acolyador pagod nga ti first day subong sini nasambit iya nga implementation sini nga pagbawal sa vaping sa pampubliko nga lugar. Well, may directive na rin from regional office na so pa-disseminate na naman sa lower units to implement those. Ulihin yung nag-vape sa public places from national na bumaba na ng region, binaba na ng examine na. So, already disseminated na. So far, wala pa namang reported na so, hindi sa atin sa probinsya, hindi dapat masyado. Depende naman ako na nung i-file natin na case. Ako Action Rex ang confirmation ni Acolyador angot sininasambit iya nga order. Balita gikan sa Nokpo. Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action.
Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita sa Nokpo, kadtuantang BCPO ang Bacolod City Government Center. Unahon tanay Bacolod City Government Center upod kay Action Dale Salazar. Syudad sa Bacolod nagpangabay sa mga hotel, hospital, kagiban pa nga mga establishmento nga magtukod sa ila evacuation area. Abot mayari na di sa ato na practice na ni. Yari ang kaundan sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex nag-request ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office o Bacolod City RRMO sa mga establishmento din natin sa mga syudad sa Bacolod. Kanga isang mga hospital, hotel, mga accommodation establishment. Kaga pila pa ka mga concern nga may mga building Action Rex nga damo bala no nga masaming ginakatuan sa mga tawo o kung madamo sa mga tawo nga nagatrabaho sa isa ka lugar nga magtukod sa ang kaugalingon nila nga evacuation area. Kagin pahagi rin ng Executive Assistant Jomari Vargas ang cluster head sang CDRRMO nga next week magasapol ini sa mga safety officers sa mga hotel, sa mga hospital Action Rex diri sa mga syudad sang Bacolod para ipalinton sa ila no hining pangabay sa syudad nga required sila na mag-put up sang evacuation area. Kay gin-explain rin ni Councilor ni EA Vargas nga suno si Action Rex in kaso for example lagigo ang wala ginapabot nga linog diri sa mga syudad sa Bacolod, paano mag-respond ang hospital ang ila mga pasyente diin nila dalon. So amo ni siya ang ginahatagan sa karon pagtamod kag prioridad sa syudad sang Bacolod kon mahimo no sundon sining mga commercial establishment, mga hotel ang ila pangabay nga mag-put up sa ang kaugalingon nga evacuation area. Kay sino kay Sir Vargas willing man sila ang ila tatapan nga mag-bulig Action Rex para matigayon ang ini nga proposal. So kay Sir Vargas magluwas sa hotel kung sa hospital nga gan example kung dala ng mga pasyente in kaso nga may linog nga magluntad Action Rex kagay man sa mga hotel diin magadiretso or magkadto ang mga turista nga nagatener sa mga hotels or accommodation establishment diri sa may syudad sa Bacolod. So kay Sir Vargas series of meetings ang iya patigayunon sa masunod nga mga sinimana o po mga safety officers sa mga hotel kag hospital included man ang mga call center companies diri sa may Bacolod City. Pamadala ton sa Executive Assistant Jomari Vargas. Plano namon nga ma-met kami sa safety officers ng hospitals, hotels, ibang establishments, call centers, nablang damo tao, ibang mall sabi, to require them with the emergency evacuation plan in case of earthquakes. Amon plano. Kundi sila, sila buligan naman sila mag-protect sila. Especially sa concern diri ang tourist no para sa hotel. Din yung nadalon ang din ay last na evacuation area in kaso man kay lain niya mag-treat kasi local nga evacuation sa tourist mo, especially foreigner. So amo pa na amon i-take up kung anong pwede may mo. So are they required you to put up an evacuation area? Yes, hindi kina pwede nga makuan so, especially sa tourist meron na sa separate nga evacuation area. Just like nagligad ang Korean government nagpadala sa amon sing letter then a specific evacuation area sa Koreans kari sa Bacolod. So again amon to advice mo lang amon may specific but there's usually any foreigner separated from the local evacuees sa Bacolod. Sa next portion no sa palayag ni Executive Assistant Jomari Vargas sa aton nga interview. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action yo Action Dale Salazar. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kadtuanta si Action Artay Hopon sa Special Assignments, one-time big-time operations, ginpatigayon sang LTO sa mga dalanon diri sa syudad mo kay nagadamo gid sa mga checkpoints nga patigayon sang LTO, sang BCPO, angot sa one-time big-time nga operations sang LTO. Yari ang kauntan sa report ni Action Art ay Hopon. Action Art. Size Action Rex ka bilog ng mga violators ang tigayon nga nasitaan no kag nakop sang Tagalan Transportation Office
kabahin inigali ang one time big time sa nationwide campaign sa Land Transportation Office for 2 days hasta panibuas. Sa diindri sa syudad sa Bacolod may 6 kamatim nga create ang LTO paagi sa bulig sa Bacolod City Police Office. By the way, may mag-ugaling nga changes na sa Police Station number 4 matapos kang Station Commander na si Rondel Tapang, Lieutenant Rondel Tapang, ginassign na sa Mobile Force Action o Mobile Group sa BCPO. Siya man ang nag-lead sa team diri sa PNP nga nag-attend action Rex sa pagpatigayon sa sining one time big time. Ti sino nagbulo siya sa Station 4? Wala pa siya kahibalo kaya actually effective today mo. Effective today pag biya pa yun baton niya sang ati ba si makuha man ni action karon na. Gani kay kadali lang kita kami di actually na interview na to tingala kung ari di siya. Gani kay siya na sa mobile group no nakakas na siya sa station number 4. Now sa 66 ka mga violators nagapanguna diri 42 action Rex. Ang failure to wear seatbelt, no? Why naka-seatbelt amo ning madamo nga nagladakpan. Ano ba lang kaundan sa sining ginatawag one time big time operation? Ang tanan nga mga violation under sa traffic rules and regulation ang ipatuman sa LTO kag pwede kanakpon no sa sining 2 days one time big time operation. Porson sa palayag ni Mr. Renato Novero nga karon na OIC siya nagipantang as head of the enforcement unit sa Negros Occidental. Strict implementation sang traffic rules and regulations, especialmente ang mga napartinisar sa LTO. In fact, ini nga activity, no, nation. Palayag ni Mr. Renato Lovero ang full interview karon na lang sa Action Report sa afternoon edition. Para sa Action BBB program, ang ka-action nyo, Action Artay Hubon, una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Action Artay nga gaunta ang unang salyada man sa mga balitaan ta. Pagi sa report sang patrol, Bureau of Fire Protection naglansar sang Fire Out 6 campaign para sa mga pumuluyo. Ano ini? Yari ang kaundan sa report ni Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin. Action Rex, may mo na makadirekta pamangkot kaga makahatag sa mga impormasyon ang mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod kaga probinsya. Direkta na mismo sa opisina ni Bureau of Fire Protection Region 6 Regional Director nga si Senior Superintendent Roderick Aguto. Ini matapos nga ginrunsar ang ining Fire Out V1.2. Para lang gid niya Action Rex sa mga pumuluyo sa bugos nga Western Visayas. No, sa regional conference kagintambungan sa tanan nga mga hepe sang Bureau of Fire Protection sa bugos nga riyon ginpayag man ni Fire akon Bacolod City Fire Marshal nga Chief Inspector Buboy Plutenya ginlunsar ining Fire Out 6 para gidni sa mga pumuluyo sa diin kita na mismo ang direkta nga makahatag impormasyon sa opisina ni Aguto sa pagpati man ni Aguto nga mas dako ang babulig sa mga pumuluyo paagi sa paghatag sa mga impormasyon like for example kung may sunog sa isa ka lugar may mas madasig pa nga pag-responder sa mga bumbero agud matapna galayon ang sunog kag wala na sa iban pang rason ang mga miyembro sa Bureau of Fire Protection nga mag-desire o kung hindi ba lang magambal nga magnegar nga upoy kami kabaton amo na pero iniya kay ara nagid mismo sa opisina. Now sa sunod di kayo Plutenya Action Rex ining Fire Out 6 V1.2 mahimo na ini ma-download paagi sa Play Store. Agod dito nga ang mga pumuluyo Action Rex kung ma-download sila sa Play Store, pwede na via internet maka-communicate na sila sa kay Aguto. Ang tuyo diri para ini sa mga negosyante, ang mga pumuluyo
nga direkta makahatag impormasyon kag kung may luyag sila hibaluon lakaangay sining fire safety prevention tips yara na sa sina nga fire out V1.2 and ara naman dira kung luyag nila hibaluon kung sino ang hepe sa Bureau of Fire Protection sa isa ka banwa o kung sa isa ka syudad sa Region 6 yara naman dira na makita aksyon na Rexel kaangay sa mga negosyante kung ano mga requirements sa mga negosyo kang gina-requirements ang Bureau of Fire Protection makita naman dira ari pahayag ni Buboy Plot Kenya. This is at all throughout Region 6 naging sa aton nga Regional Director, Senior Superintendent Roderick P. Agoto, nga maapos ang pag-responde. At the same time, ang paghatag man mga fire safety tips sa aton mga pumuluyo diri sa Region 6, permanente diri sa Bacolod City. Maghatag sa aton sa mga safety guys, mga first aid, ara dira tenan. At the same time, mamonitor naton ang mga station man. Tapos maka-update kita kung may mga sa aton lugar, may mga sunog, or any emergency, pwede natin ma-report dira kung makatawag dayon automatically ang aton nga regional office sa mga station kag ma-monitor kag mas mahapos pagit ang pagserbisyo kag madasig sa pag-responde sa ini nga mga sunog sa aton nga mga lugar. So na Rex nga payag ni Buboy Plotinya. Balita sa patrol, ang kaaksyon nyo, aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:06 na. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon tadra may tisi base kon immunity booster ninyo blasyado kaluya alkaline base nga vitamin C ining ginatanay ta sa inyo may ginaubo, ginakataro, ginatrangkaso, may tisi vitamin C ginarekomendar ta sa inyo adlaw-adlaw mag-may kay nga aga pang tunaw ini sang bukol-bukol sa kalawasan ta, hubag sis tumor kagwaiter, amuning sampat sini, santon ay tisi kag santon masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar kag sarang man mabakal baya online kundi ka rin pag-deliver sa inyo nga puluyan tinagi sa www.kalusuganyan.ph kundi ka rin mag-message lang Facebook message Facebook page mga kaaksyon kadto kamo sa Kalusugan Yan Facebook page kag magpadala sang mensahe. Sa mga kaaksyon ta diraho malakay kinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, malakay kung mamasyar kamo, yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago, pwede kamo katawaga sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang malakay Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon. Gensans Philippines Incorporated nagapahibalo kamo nagapahibalo gid din sila nga may second bloodletting activity sila angot sa kabuhi mo dugo mo kabuhi ko 2019 sa Bacolod Living Water Christian Fellowship ini nga hiwaton dira sa across lang sang GPI office sa St. Vincent Road Barangay Tangob San Onisya Disyembre 7 Las 8 sa ngaga, tubtob las 12, ang activity will be conducted sang Philippine National Red Cross. No? Second bloodletting activity, angot sa dugo mo, kabuhi ko 2019 sang Gensans Philippines Incorporated.
Magkanto December 7, las 8 sang aga, tubtub las 12 sang udto. Action Radio, Philippine Standard Time, la 1:10 ng aton oras. Maanlod tablanay, kadali lang ha. Kay Angel Ping Superales Placido, good pay Maxon Rex, watching from Singapore. Kay Yeye Leonidas, kay Nining Abilyar Ong, Gian Resicio, kay Juan Mil, kay Chel Yanson, and kay Elizabeth Malaka Gamala, kay Len Cantong, Joseph Pacifico, kag kay Donnelly Altisar Espanilia, and Moti Bibi, and Jocelyn Calaman, and Lady Jonna Bahilidad de la Cruz, Reggie Ortiga de Flor, kay Mary Jane Saludares, Heaven, kay June Arquilias, kay Joe Mungkaltorilla, Rosnet Paul Salado, J.R. Rihon, and sa kay Jacqueline Lumawag, and Style Antonio Kadayday, kag kay Aldrin Limaco. Aldrin, kamusta nga ton sining kwandira nga inasal? Okay lang. Aldrin Limaco, no? Kag Kenneth Valencia, Ed Hilado, Nonalyn Valles, kay Josel Miralda, Nonalyn Sandag Valles, may lang nga pagpamati, no? And sa iban pa naton nga mga listeners, ang inyong nga mga mensahe hindi talang mapalayag ni sa kanginan kay alang-alang gid tiyempo ta ha. Ronquillo Simeon Ronquillo, kay Elmer Magallanes Iliano, Philip Alonsagay, De La Rosa Lovis GM, Sais Villarosa, Elmer John Ferrer, si Edwin Pinida, via Jonathan, meanwhile Jessrael, and SGO Car Accessories. Ay, pwede si SGO Accessories ba? May lang pagpamati dira sa atong sining mga listeners. Daligi lang, standby mga ka-aksyon, manumbalik lang ta sa Diligi Lamang Madugay. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad,
gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sakay na! Sakay na! Sakay na! Sakay na! Oplan Libre Sakay.
Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Sakay na. Hoplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Hoplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Hoplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Sakay na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:22. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Certified world-class quality. This time check is brought to you. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:23 ang aton oras, 1:23 na. Kadasig lang sang oras na. Sige, kantuan tayo ng balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. BCPO wala pa nakabaton order salin sa High Command Sangya PNP angot sa pagpanakop sa mga nag-vape sa pampublikong lugar. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Aksyon Rex, may pa sa nakabaton sa Higher Command sa PNP ang Bacolod City Police Office sa Golden Ipatuman ang ining pagpanakop sa mga utod naton nga nagagamit sang vape sa pila ka mga pampublikong lugar diri sa syudad sa Bacolod. Ini patapos nga ginenterview naton karon ginamang ugto si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office nga so far ginapaabot pa nila ang direktiba halin sa Police Regional Office 6 agod nga ipatuman ang ining pag-aresto sa mga persona nga maglapas sa sinipagamit sa vape sa mga pampublikong lugar. Aksyon Rex, especialmente kati nagpalayag na si Presidente Rodrigo Duterte nga nagmando
takpon gid ang sinuman nga tawo nga matakpan nga nagagamit sa nga vape sa pampubliko nga lugar action Rex. So sa kay Pico nga pwede gid sila makapatuman action Rex kung may order na. Pwede ang ila sining tuyo sini among hulaton na ang order kakunano ang mga requisitos nga dapat nila sundon kung bala ang pagtakop sa tawo nga matakpan nila nga nagabi sa pampublikong lugar kung bala ina prisuhon, pailan sang kaso o kung ikumpiskar lang ang ginagamit niya sa nga vape action Rex. So mo nang ginahulat subong sa BCPO nga direktiba at the same time guidelines kung ano ang paghimuon nila once na matakpan ang tawo nga nagbayula sa sining anunsyo sa presidente nga ibawal ang paggamit sa vape sa mga pampubliko nga lugar. Action areas regarding na sa Mando, bago nga marching order, verbal instruction sa aton sa presidency. President Rodrigo Duterte regarding ni sa pagbawal sa natawag na ito nga vape o electronic cigarettes. Especially sa mga public places, sa may ang siliyang Mando na pag-a-arrest taron, no? May pang-ara ila pagdakop sa pagpatigayonon ang pulis at ang miyembro sa Armed Forces of the Philippines. Actually, rin sa subong wala pag-iman kita na bato na direktiba. Kaya sa ato na chief of command, hindi kita nato hindi magpangula, yung lower units sa diri, pasti ang region. So, we are still waiting sa directive from National Headquarters despite na may verbal instruction nato ng presidency. Kaya hindi kita gusto ma-violate ang natawag natin the chain of command. In the lower unit, kinanglan na ito nag-follow sa instruction na pagagigan mismo sa aton na officer in charge, Lieutenant General Archie Gamboa Actionary. So, Rex, po sa palayagan ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Balita, gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanong report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Radio, Philippine Standard Time, 1:27. Matapos ang balita ni Action Eric, kadtuan tang balita sa Kapitolyo, naka-standby si Action Marlon Hinovia, formal nga pagdonar sang propiedad nga pagatukuran sang Global Institute of Technology sa siyudad sang Talisay, patigayunon sa unang quarter sa masunod nga tuig. Yari ang report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Sumunidad sa bulan sang Enero tuwig 2020, patigayunon na sang gobyerno provincial ang pagpaton sang ikadunar nga propiedad 2.5 hektarya nga ikadunar sang pamilya Montenula sa Hacienda Manaol, Barangay Matat ang siyudad sang Talisay nga muni ang patukuran ng Negros First Global Institute of Technology. Pari amo na sang sailuhan sang nulitsing ara sa mga nakamtang sa Paglaom Sports Complex. Siyudad sa Bacolod ang nulitsi Negros Language Technology Center. Ugin pakayag ni Governor Bong Lacson nga ang ining site ilan na patayon nga pag-inspection pod ang ila sa mga personalidad man nga may angot sa sining proyekto. Pero man nga may groundbreaking ceremony na naging patayon sa itong bulan sang Hunyo. Tani, ini nga proyekto ay pahamtang sa sulod sang compound sang Rafael P. Lacson Memorial High School. Kaway ini madayon kay nagpamapok ang mga staff kag estudyante sa mga pulutuan ay madula ang oval nga amo ang ina sa ginapraktisan ginapatagayunan sa nagkalain-lain ng mga athletics events. Inklaro ni Governor Lacson nga ini nga proyekto ang dayon na gid kinulat na lamang ang formal nga land donation 135 milyon pesos ang valor sang sari nga proyekto. Yan si Governor Bong Lacson. That area, it will also be like a science city for Talisay. It's a very appropriate area. It's along the road leading to the airport. Okay, it's along the circumferential road.
How many hectares? 2.5 hectares will be donated to the province. I think what's important lang is that we can already, survey the area, go ahead with the land donation, the province, and then we can start the project. Siguro next year, siguro first quarter of next year. This is basically for knowledge for the academy. So cancel tong sa RBL Gov? Yes, with this new site, yes. I think we found the appropriate area. I wanted a win-win situation where both parties are happy naman. Maumpisan ang konstruksyon magalawig ito sang duha tubtob duha ka tuig kag anom kabulan antes makompleto ini nga proyekto. Ang kaksulukikan sa Kapitolyo Action. Marlon Sidoboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Hingagawon ta na yung balita gikan sa Dakbanwasang si Palayo pod kay Aksyon Nonoy de la Cruz. Ini may kang tanan sa pinakaligtes nga update sa 8 ka tuig balang nga bata nga naglutang sa iya sining amay nga subong sa Costeria sang DSWD. Sa among syudad, mayari interview si Aksyon Nonoy de la Cruz sa mga nakasaksi kagabi sang insidente. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Nonoy de la Cruz, Noy? Report nga to madalas sa sining tinion ti daw bilang paghatag na naton sang dugang pagid nga detalye sa sining natabo nga pagpatay no sang isa ka 8 anyos bata nga lalaki sa iya sini kaugalingon nga amay nga natabo ini kagabi Action Rex sa isa ka lugar diri sa Sipalay no pasado mga alas 8 natabo to kagabi more or less sunod sa report ka nakuha naton. Di basi man sabtod nga pagpulo pamangkot nga ang intiro sang bata nga gamay no ang iya sini nga amay iya kaugalingon nga amay gamit ang isa ka 38 nga revolver ang balita 2 ka bala ang nagigo sa lawas ini pero 3 kalupok no sa para sa dugang pagid nga ihibalo sa ato mga pagpalamati nanong rason nga ang natabo ang paglutang mayari kita na sa gilanon na Rex may ara siya na hibaluan man suno man sa iya sining pagpulo pamangkot sa mga tupad balay no sa sining natabuan sa insidente o kung sining amay nga natiruhan sa sining bata kun nanawgid ang posible nga kabangdanan man nga ang ginlutang gid ni siya sa iya kaugalingon nga bata yari pagpayag sang tao nga ato na interview Action Rex galing ang iya kaduha daw agi-agian bala. Pila estimate mong edad sa itong gulang? Estimate ko 8 mga 12 siguro anak. May bata pa na siyang lalaki no? Mga bayi no? May bata nga babae. Naman na mga ganito sang way ko no ahat kay tuon kay para makapalagyan na lang sila may kay tuon sa kapinta sila may mo. May report kita nga nabaton Action Rex nga kagabi pagpauli sa amay ubog ini pagkatapos ang 2 ka bata ang mga magulang nagkatulog nagahiligda na bla ang isa ka bata yan ning 8 ka tuig wala pa daw naglanta ko ng TV sa mitupad sang ila sining sila da katupad tusugin pangita niya so muli nga pagpuli amo na to nasakit ang bata kag kinuha ang armas no kag ginpalupok lapit lang gid ang distansya suno sa report nga nakuha na to no sa muli nakabugtaw ining 2 ka utod naglantaw palapit naglinumpat sa bitana kay bangod man sa kakulba bangod nga nakita nilang ila sining amay nga nagahigda na no kag nakita nilang ila sining utod nga ara sa tupad sang ila sining amay kag nagauyat sang armas no tiara naman ang kaso subog ginaimbestigaran naman sa aton mga kapulisan kag laton ta lang no kung anong gid ang resulta pamana nga mga pagtesting siguro sa bata kung siya gid naglutang depende na lang sa aton Police Action Rex no sa gihapon ini ang inyong aksyon Nonoy de la Cruz una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio una sa tamang balita una sa tamang serbisyo.
Thank you, Action Nonoy de la Cruz. Balita gikan sa Dakbanwa sang Sipalay. Alang-alang gidgurong report ni Action Rodrigo Tib, Action Percival Villamor, kag Action Tomon Forte sa syudad sang Sipalay, sang Sagayho. May vehicular accident man to, Fosso Truck versus Hyundai. Kag may isa man ka na kuryente sa sulod sang ilang puluyan sa syudad sang Cadiz. Kagiban pang mga balita pagkarunan ta lang ni alang-alang kita sa tiyempo. Pero sa mga kaaksyon ta dira nga naga-antos ang kasakit sa kalawasan ta, hindi magka hinguyang sang tinion ta. Mayari kita diri santon plus herbal capsule, no? Santon plus herbal oil. Para sa mga athletes bla sakit lawas ta, tuhod na tong gaplanakit ang hawak ta, tanan basta ga basketball ka kunano man ang gina obra mo sina dira, kabatya gagid kakapoy. Santon Plus Herbal Oil ang kinanglan mo sina. Luwas sina kung parte pampaputi, habo naman ang kinanglan ta. No? Santon good wrinkles, pikas-pikas, baho ang ilong, kag nano panadira. Basta may Santon Plus Herbal Soap, siguradong sigurado, safe ikaw sa anuman sininga gumuntang sa matagadlaw, no? Importante na kasanton pa-acid sa aton, hindi acidic sa mo. Kag wala nagakurog-kurog ang lawas ta, nagapa-relax sa paminsaron ta. Kung naka-Santon i-coffee ta subong nga mainuras, Santon sa pamanyo, Santon Plus Herbal. Suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar, kag sarang man ninyo mabakal ini via online, kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pwede man pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or mag-message lang sa Facebook page sa Kalusugan Yan. Ayos! Sige, daligid lang mga kaaksyon, matagtanay pila ka mga commercial speaking tahong. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Ang Aksyon Balita, banat
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa aton sininga pagpangalagad, nakaluwas si Police Colonel Lieutenant Colonel ni Sirato sa bando sa aton sininga waslik wala kagtuo sa iya sinitani karon gudto. Ba nakaluwas ka sir. Salamat gida. Pero liwata lang ang kaugalingon mo kay para maliwat man ang imo sininga paminsaron. Ay, kabudlay sa imo i-adjust Anong klase sang hipin ni sa Sipalay City PNP man? Galigay lang alang ako sa tiyempo ho. Standby na sa masunod nga programa ang This Is My Life. Iga sunod na sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon. Well, masugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon. Rex Cantong, mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.